Ini ang Familia Luzuriaga Cemetery, isa ka pribado nga patio nga nahamtang sa ginsang-an sang duha ka dalan sa Burgos-Lopez Jaena, syudad sang Bacolod. Ang Familia Luzuriaga Cemetery ang kilala bilang nagaisahanon nga family mausoleum nga nahamtang sa duha sang dalan kag isa man ka living landmark sang madinoagod nga maragtas sang mga negrense sa probinsya sa Negros Occidental. Ang ini nga patio ang gintukod bilang pagkilala sa kontribusyon sang anay gobernador sang probinsya sa Negros Occidental nga si Jose Ruiz de Luzuriaga. Ini ang nagalapan sang 500 square meters kagyara sa ginsang-an sang dalan Burgos-Lopez Jaena sa barangay Villamonte, syudad sang Bacolod. Ang mausoleum sang Luzuriaga family ang napalibutan sang tatlo ka mga maragtason nga lugar sa syudad sang Bacolod. Ini amo ang Jaime Gamboa Mausoleum nga yara sa wala nga bahin sang lugar, ang Burgos Public Cemetery nga sa tuo, kag ang Lopez Mausoleum sa tabok sang Dalan Burgos. Sang 1980, ang Familia de Luzuriaga Cemetery ang ginkilala sang Guinness Book of World Records bilang nagaisahanon nga family mausoleum nga nahamtang sa tunga sang dalan. Si Anay Negros Occidental Governor Jose Ruiz de Luzuriaga ang ginakabig nga isa ka negrense hero o kunbaganihan bangod sang kontribusyon sini sa pagsanyog sang probinsya sang Negros Occidental, ilabi na sa industriya sang kalaman sa tion nga siya ang nagpangalagad bilang gobernador. Si Luzuriaga ang isa man sa mga nagperma sa pagtunga sa isla sang Negros sa duha ka mga probinsya, amo ang Negros Occidental kag Negros Oriental sang 1901.